parokya ni Santa Monica diri sa Panay. Amo ang ikaduha nga ginpuy-an sa mga Espanyol diri sa pungsod Pilipinas matapos ang Cebu sang tion 1569. Sa sini nga mga tilion ato nabaton nga mga Panayanon ang Kristiyano nga pagtuo pinaagi man sa pagpanguna ni Fray Martin de Rada kag sa mga Agustino nga nagpalapnag sa maayong balita diri sa aton banwa. Sa paglambos ang pagtuo diri sa Panay, kinhatag sa mga Agustino sa aton si Santa Monica bilang aton palangkiran sa pagkabuhi sining pagtuo kag mananabang sa tion sang kapikitan. Ang kabuhi ni Santa Monica hindi gid mahupos. Siya nagkabuhi sa hugot sa iya pagtuo nga Kristiyano sa pihak sang pagkapagano sang iya bana nga si Patricius kag sa pagkapatinggilan sang iya anak nga si Agustin. Bangod sang iya hugot nga pag-ampo kag pagpanangis sa atubangan sang aton mahal nga Dios, ang iya bana nga si Patricius nga sadtuanay pagano nagpabunyag agud mangin Kristiyano. Si Agustin naman nga patinggilan nagkambyo sa pagkabuhi kag nangin santo sang atong simbahan nga nangin patron sang mga Agustino. Nga amo ang kabangdanan kun nga nagatililipon kita karon bilang isa ka katilingban. Ini nga kapiestahan karon ni Santa Monica, isa ka pagdumdum sang pagbaton sang pagtuo sang aton mga katigulangan sa una nga mga panahon. Iniman nga kapiestahan isa ka pagpadungog kay Santa Monica nga padayon nga nagaampo, nagabantay kag nagatabang sa aton sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Kabay nga sa aton pagdumdum sa aton mahal nga patrona karon nga tion sa kapikitan sining tion sang COVID-19. Mangin kaangay kita ni Santa Monica nga wala gid nagbuya sang iya pagtuo. Wala siya nagduha-duha sa pag-ampo sa mahal nga Dios. Wala gid siya nagdula sang iya pagsalig sa gahom sang Ginoo. Sa aton padayon nga pagsakdag sa kapiestahan ni Santa Monica, isa lamang nga pagpabutyag nga ining Dios nun nga pagtuo nga aton nabaton. Buhi sa aton tagipusoon. Upod sa aton mga organisasyon relihiyosas, ublag, ministeryo, BECs kag konseho pastoral nga nagpatigayon sa pagduaw ni Santa Monica sa mga kapilya kag sang aton mga misa nobenaryo. Bilang inyo mga alagad sa pagtuo, lubos gid ang amon pagpasalamat sa tagsa-tagsa sa inyo sa pagpasakop sa sining kapiestahan ni Santa Monica. Kabay nga ining aton pagtililipon magdala sa aton sa pagiliusa bilang isa ka katilingban, isa ka pamilya Santa Monica. Viva Santa Monica!